Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol, mga sunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks.
May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga ng Montac, Lamati, region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 13 minutos karon adlaw, Miyerkules, Petsa 2, bulan sang Hunyo, Miyerkules naman ng edisyon sa inyo siringa pala tuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siringa mga correspondent. Sa liwat na Manila siringa pagdulong sa pinakaulihi lapas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton siringa Kapulisam, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kag durunggan oras man sang kagabihon. Ang aton sining Patrol 2, aton sining Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga himulsuhan kag aton naman liwat bantayan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, puwersa ni Action Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton man nga pagbantay sang pinakaulihi man nga mga balita. Update sa balita nasyonal, international, update sa COVID-19, mangin kabuylog manato ng puwersa. Sa aton news center nga nagabantay man sa lakat sang panahon, buylog naton ang puwersa, aksyon ang Defensor. Obdan magita sa aton siling nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pasom. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Transmitter dito naman sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo siniyalagad. Ang inyo siningang korman sa Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Thanks God nagtulotilha kag nagkulokalma ang lakas sang panahon diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Apisar pa nga ti kagabi puwerti ang waswas sang mabaskog nga ulan nga nagpabaha sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa palibot-libot sang aton nga probinsya. May man kay ang bagyo nga si Dante. Wala gid ba nakapabaha madalom kag malawig sa mga barangay nga masamid diri sa Bacolod. Ginabahaan ko na mo ng tiyempo sang maulanon kag mabulo-bagyuhon nga panahon. Sa mga banwa kag syudad may mga pagtaas-taas kinman sang tubi pero nagdali man lang subside. Ang reporto sa may banwa sang Hinubaan atong salakyan nga gindala sang mabasko nga karen sang baha. Ang sakay dito nga mag-asawa, thanks God, kaya doon nakasurvive ni sila. Buhi ang ining mag-asawa, ang banas ni retirado pa nga pulis. Dito sa banwasang Hinubaan, kung salakyan nila kaina, sa ma-recover ti wasak na wasak. Kapilagro itong ibulubungko, kag ibulubulon-bulon sang siyado ka basko nga karen sang tubi. Nga naglapaw sa ginagyan nila. Nga daw ba tulotay-tay ito sa may banwa sa Hinubaan. Ang salakyan niya, team insurance man ang importante, safe and sound. Atong mag-asawa nga sakay sa pick-up to bala mo, Hilux. Sa Mindanao, at ito dako-dako gito ya, ang halit ni Bagyo Dante, no? Nagpabaha sa pila ka mga lugar. Banwa, syudad,
probinsya sa bahin sang Mindanao. Ang pinaka-latest nga lakat sang panahon nga si Bagyo Dante ara sa subong sa coastal water sang Calapan, Oriental Mindoro, kag dalag yapon ang kabaskugon nga hangin 65 km per hora, kag may pagmulumadlos nga nagasaka 90 km per hora sa kada sigon nga 15 km per hora west-northwest sang Calapan, Oriental Mindoro. Ang tropical cyclone warning signal dala ni Bagyo Dante. Tropical cyclone warning signal number 2 ara gihapon ginabatak sa northern kag central portion sang Mindoro, northern kag central portion sang occidental Mindoro. Dala na ang Lubang Islands, Batangas, Cavite, Bataan, southwestern portion sang Bulacan, western portion sa Pampanga, Zambales, western portion sang Tarlac, western portion sang Pangasinan. Ang tropical cyclone warning signal number 1 ginabatak subong sa porsyon sang Romblon, Marinduque, Metro Manila, the rest sang Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, western portion sang Quezon, Laguna, Rizal, rest sang Bulacan, Pampanga, Tarlac, western portion sang Nueva Ecija, the rest ang Pangasinan, southern portion sang Benguet, La Union. Kag ang tropical cyclone warning signal number 1 ginabatak subong sa northwestern portion sang probinsya sang Antique. Ginaporcast sa pag-asa nga posible ang bagyo nga si Dante mag-aamat-amat na igseta sa Philippine Area of Responsibility. Sini nga mga inadlaw o kon ini nga mga sinimana. Pero siling sa pag-asa may nakita naman sila nga isa pagid ka low pressure area nga masulod ini buwas sa Philippine Area of Responsibility. May kalayoon nga 1,250 sa east portion sang Virac, Catanduanes. Pero sila sa pag-asa daw wala tsansa nga maghimo bagyo ining low pressure area bag-o nga gina-expect magasulod was nga adlaw sa Philippine Area of Responsibility. Kaya nga aton lamang panugyan sa kinandan, alerto 24 oras, alerto 24/7 basta sa amoni nga lakat sang panahon. Sa mga mangingisda nga luyag magpalawod karon sa kagahon, ang aton permi ginasulit-sulit pulo panilag. Kung da nagaibwal ang kadagatan kag may dala nga pagmulumadlos ang hangin, kon mahimo likawan taanay ang pagpangisda. Ang pag-ulan-ulan sa pila ka porsyon sang Western Visayas, including ang Bacolod kag Negros, dala pa ini gihapon sang hangin habagat. Amo ni ang pinaka-latest nga lakat sang panahon sa sini nga kagabihon. May bulletin karon nga ipagwa ang pag-asa alas 11 sini nga gabi. Action Radio Philippine Standard Time las 9:56. Kaya na may breaking news ang DYEC Action Radio Bacolod. Nagara makita nyo sa aton sining Facebook page. Konfirmado na. Walang kadudang-duda ang sadto ginaduso sang mga supporter sang administrasyon daw laban gid sa dayon. Ang mga karatula sadto makitaan mo sa mga poste sa mga dalan nga nagasiling Run, Sara, Run.
daw mangin matuod git. Kaya nga inila nga gabi ginkonfirmar ni Congressman Joey Salceda nga si Inday Sara Duterte konfirmado na magadalagan presidente sa pungsod sang Pilipinas. Sino ang partner ya? May mga ginakuno-kuno nga ang updo ni Inday Sara na magpadalagan Vice Presidente matunog ang ngalan Bongbong Marcos. Nga birthday ni Inday Sara, may picture nga nagwa sa Facebook. And no less than Inday Sara, permiro ginbalibad pa ni Kwan ni Senator Amy Marcos nga kuno ang pagkadto nila sa balay ni Inday Sara, chika-chika lang kuno. Why politika? Diyos, kasi Inday Sara naghambal lagi dya. Nga hindi politika tong istoryahan namon. Galikati wala nang gidman gindetalyen mo. Inday Sara ang istoryahanay parte sa politika. Amo na siling ko dumatunog ang tandem Duterte Marcos. Sara for President, Bongbong for Vice President. Tunog na mga ngalan. Ang may enkwentro sa pagka-presidente, damo mga gagwa ngalan. Ngalan ni Ping Lacson, Senator. Ngalan ni Senator Richard Gordon. Ngalan ni Vice President Leni Robredo. Sino pa? Ngalan ni Manny Pacquiao, gagwa man. Ngalan nga ni Trillanes, gagwa man ni Lagang Presidente. Kung mo demokrasya ng aton pungsod, ang tanan free sa pagpadalagan anuman nga sahi sang posisyon. Hindi na mapunggan ang 2022 nga local kag national election. May mga pagbago-bago pagidmani sa local kag sa national. Sa local ganit diri sa Bacolod tiamo na ang matunog nga ngalan Leonardia versus Benitez sa pagka-mayor. Sa vice mayor, ati sigurado. Ako ya confident ko si Vice Mayor Elced Pamilyaran. Maga-sustain niya sang iya sining kandidatura as Vice Mayor. Same man si Congressman Greg Casataya. Kung sino mag-enkwentro nga Vice Mayor kay Elced, at kung sino mag-enkwentro Congressman kay Greg Casataya, amo na ang aton panilagan sa masunod nga mga inadlaw, sa masunod nga semana, sa masunod nga mga binulan, or if not, sa masunod nga tuig. October, filing na sang Certificate of Candidacy. Subong pa lang, hindi na ka mo maghuya-huya. Pagkabuhin nga, galing kay tinintsindihan taman Action Oliver, ang iban hindi pagidman magdeklarar kasi niya doon labateris puto tikoy. Kasi sigurado, kung sino man niya ang maghambal, ano man nga posisyon sa lokal, sigurado ko ang tao makadto gina siya. Kag mangayo, bulig. Amo niya ang trend dya sang Pilipino mo. Kamo ng iban, medyo may gamay pa man nga doubt. Hindi mang grow doubt may gamay nga reservation, nakita ang lankon mag-proklamar ginman or mag-anunsyo ginman sila sa ila kandidatura na blang lapit na gidlang ang eleksyon. Kasi ang rason nila, bisa magpagwa sila kwarta o magbulig sila sa tao, at least gamay na lang gastuho nila. Sa magdeklara sila temprano pa, o sirte pa kadto sa kapihan, tim hauya ka man. Kapapili ka mo ning posisyon, kabalo ang tao, ti mahuya ka man bisa lang kulo kapi-kapi da. Hindi ka makahatag dara libre sila, mahuya ka man. Hindi lang na isa kakapihan kadtuan mo. Dason to kakapihan naman to pagkadto mo ti libre naman di ba? Muna ya normal niya sa politiko, hindi na tayo man mag-us na.
Kung nagali kiti amo ang iban, ma-reserva lang anay ka, ma-break lang ay kadali. Action Eric, hindi lang ko ada magdeklarar da. Kulang ta budget. Kung si Raw, yaway ta kanitan. Yawala tong ta ko sinodang mayo. Muna da yung kuan, amo na da yung tirada. Ayos! Hoy, sa mga kaaksyon naton ha. Kuya, hindi ko niya magkalipat pero may mag-remind sa aton nga mga kaaksyon. Sa gihapon, i-sustain ta ang ginatawag nga health protocol. Kaya ang pinakaulihing datos nga nakuha sa DYEC, Action Radio sa Bacolod sa aton nga Department of Health diri sa Western Visayas, naglabot na karon sa 48,071 ang kaso sang COVID sa bilog nga Western Visayas. Gindungangan ini karon nga adlaw sang 602. Sino ang may pinakadamo kaso sa bilog ng Western Visayas? Nagpanguna naman ang probinsya sang Iloilo. May 143 kabag-o nga kaso sang COVID-19. Ginsundan sang Iloilo City nga may 107 kabag-o nga COVID cases. Ikatatlo ang Bacolod nga may 97. Karon nga adlaw Probinsya sang Capi 73, Negros Occidental nagamay-gamay na 65 na lang. Ang probinsya sang Aklan 60. Antique 47, kag ang probinsya sang Guimaras may 10 kabag-o nga cases sang COVID-19. Ang nag-ayo sa bilog nga Western Visayas naglabot na sa 39,130, nagdugang 396 karong adlaw ang nag-ayo. So kung sumahon ta pangkabilogan 39,130 ang nag-alayo. May nagdugang pagid additional karong adlaw 11 ang patay sa kabilogan sa bilog ng Western Visayas. Ang nagkalamatay na sa COVID-19 as of broadcast time naglabot na sa 1,153. Sa bilog nga Pilipinas, ang kaso sang COVID-19 naglabot na sa 1,240,716. Nagdugang karon nga adlaw sa bilog nga Pilipinas ang bag-o nga cases ng COVID-19 5,257. Ang nag-ayo karon nga adlaw nagdugang pilang gindugang sa nag-ayo 6,266. So ang kabilogan nga nag-ayo sa bilog nga Pilipinas naglabot na sa 1,167,426. Subo mga adlaw sa bilog nga Pilipinas gindugangan 52,132. No. 146 ang nagdugang nga nagkalamatay karon nga adlaw sa bilog ng Pilipinas. So kabilogan ang nagkalamatay sa record sang DOH sa bilog nga Pilipinas ang patay sa COVID-19 naglabot na sa 21,158. Sa bilog nga Pilipinas, bago nga kaso sang COVID-19 naka-record 52,132. Amo nang pinaka-latest nga record nga nakuha sang News Center sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Pilipinas kon COVID-19 ang pagahambalan. Again, sa wala pa mabakunahan, sa isa pa lang nabakunahan, i-sustain tagyapon ang ginatawag nga health protocol even ikaw nabakunahan
kompleto na sa doses, still i-sustain tagihapon ang ginatawag nga health protocol para malikawanta si COVID-19. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Konetaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:08 na. Kamo nakapamati diri sa ato sila nga pagpagalagad Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Now kagabi amo niyang gitutukan gid sa Aksyon Radio Bacolod ining natabo pagkasapo sang duha ka mga patay nga lawas sang tawo sa isa ka salakyan nga Mitsubishi Mirage. Nadumduman yun iba mo magining pagbulubundak sang baskog nga ulan bla. Dala ni Bagyo Dante diri kagabi sa Bacolod. Di ko madumduman sang aton nga mga tagpalamati atong patay nga tawo nga nasapuan sa sulod sang Mitsubishi Mirage kagabi na nagaparking dira sa may Maligwin madulom kag bakante nga lote sang Bredco Port. Sakop na ini sang Purok Lampirong sa Barangay 2. Amo ni ang mga nagkalamatay ho. Dexter Brian Orsos, 41 anyos, taga 70th Street, Barangay 4. Ang trabaho yes ni real estate broker. Ang ikaduwa nga napatay amo ini si Fernando Mahipos, 39 anyos, taga Barangay 14, Boulevard, negosyante sang Prosen Foods. Amo ni sila nga duwa ang nasapuan nga patay sa sulod sang salakyan kagabi. Nakibot ang mga pulis naton isa nagresponder ini sila sang may nagpaybalo nga concerned citizens. Uy, may nagahilibion nga bata. May bata pag sa sulod sang salakyan. Wala nga swerte kay waging patay ni sa mga sospeko. 4 katuig nga bata, babayi. Siguro kita igid ang pagtiro kay tatay eh. Ining bata nga babae nga 4 katuig, bata ni siyang napatay nga si Fernando Mahipos. Sa interview kay na ni Action Alvin Grab, baga pamati lang ko sa Iloy. Ang iya ni bata ni kuno naglisensya ni kahapon sa iya nga ma-withdraw sang kwarta, makuha kwarta, agin padala sang asawa ya. Hasta nakagabi way kapaulit ang Iloy. Nagalalain eh, umuto nga pagkaaga, nabatian niya sa Action Radio, nakita niya sa Facebook sa Action Radio, ang bata yan natiruhan na. Nagalalain ang Iloy, kaya ang concern niya man, may labot sang bata ya, ang apo yang 4 katuig. Ang bata, by the way, ara subong sa paginakop, sa Balay Pasilungan, sa aton nga headquarters, dira sa Bacolod City Police Office. Now, na-interview naton si Police Captain John Ray Batadlan, si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Station Number 2. Kay kagabi sa maglupok ining balita, wala gid nakapahatag official statement ang hepe sa Station Number 2. Hasta kay na siyang aga nga hunting sang media sa iya. Kita gani mismo yawan bata kapanawag kay Captain Pindon. Kali kay di taman mabasol ning isa kay ti gasako man siya kag may mga giratipon man siya ka mga information kag dugang ebidensya. Amo ni nga ugto na siya kaina kag na interview naton, interview sa mga media. Ano gani naga pangayo man sa pasaylo si Police Captain Paul Vincent Pindo ng hepe sa Station Number 2 nga wala sa dayon dali makapagwa sang statement. Considering at ara pa sila sa on the process pa sa ginatawag investigation. Now, kaina dito, sunod sa kay Pindon, ang recovery, siguro nakatag man sila interest, ining pagka-recover bala sang shabu, kag shabu para Fernalias, sa sulo sa salakyan, sa di nakita nining bangkay ni Mahipos kag ni Orsos. May na-recover pagid nga 4 ka tag-1,000, pero peke. May na-recover man dito 7 ka basiyo sang 45 caliber pistol kag 1 ka bala deformed slug sang ginapatihan 9mm pistol.
Da sa lakyan, ara sumong siguro da sa compound sa station number 2, or if not, ara sa headquarters, kay patagayunon pa ang trajectory examination sang scene of the crime operatives. Kaya gusto nila matumbok kung diin gid ang ang posisyon sa pagtiro o ato balang buslot nga nakitaan sa windshield, igo sang bala nga ara sa tuba ang nagtiro o basi lapos sang bala. Kung ang gusto nga i-establish ang SOCO ang itawag nga trajectory examination. Nag-request na to si Pindon nga ipadalom sa topsy ang bangkay sang sining duha para ma-determine kung diin gid ang igo nila. Now, motibo, medyo blanco pang station number 2 Kaya according kay Pindon sa interview kabatit na nito dugay nga wala man sang bad record si Mahipos ni kag si Ursos in terms sa ginatawag nga drugs. Why record yung police station number 2? Wala sa ilang nga drug watch list ang ngalan ni Ursos kag ni Mahipos. Pero gina-double check kag may coordination si Pindon sa mga police station diri sa Metro Bacolod base may ibang pag mga kaso bala nga nalakip ang ngalan ni Mahipos o ni Ursos. Amo pa na karon ang natawag subject for investigation sa police naton. Anyway, gapati si Pindon nga nagtiro hindi magnubo sa duwa kay nga duwa ka klase sa armas ang gamit mo. Based sa ebidensya nga na-recover sang SOCO ang bala sang 9mm nga isa kag ang 7 ka basiyo sang 45 caliber pistola mo ini ang gipatutukan ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Susubong nakuha sa aton nga investigador ang identity sa aton mga biktima. Amo ni Subong man ang iyapot ni biktima si Fernando Mahipos, 39 years old, kasado man, sang Purok Boulevard, Barangay 14, Bacolod City. Ang iyan ni nga panangabuyan na mo ang pagbaligya sa dress chicken kada frozen foods. Pagkagabi na-recover sa aton investigador kupon sa mga SOCO team naton 8 ka 5 cartridge pieces. Isa ka ni 4-5 bullet kag isa ka metal fragment. Kasubong man na-recover sa SOCO team naton ng mga drug paraphernalia. Kag may isa kita ka suspected siya buong nga ginabalabanta nga bugat kulang-kulang isa sa gramo. Susubong nga padayon pa ang atong investigasyon regarding sa kung ano ang motibo sa pagpatay dan kung ano ang relasyon sa duwa ka biktima naton. Ginawala ka pa ang report sa aton nga SOCO team regarding sa trajectory sa mga bala kag kung sila sa gunshot wound ang na-receive or na-damaton sa aton mga biktima. Idol. Okay, sir, pangkot lang ko, bali dira di sila mismo ginpatay nga lugar kag dira man sila gintiro sa sulod mismo sa salakyan nila? Pag-abot ng aton nga investigating team, no, nakita nila nga ang salakyan bukas na, patay ang makina kay bukas ang mga pertahan sa likod. So, may posibilidad kitang nanantaw nga dira na lang mismo sa lugar gini execute ang malaing na buluhaton niya na. Why sang nakakita sang insidente, sir? I mean, may ang mga suspect, ano? May mga salakyan nila, no? Kagati, idol, ara ko sa kwan, ara ko sa area mismo. Ako mismo ang nagipangita sa mga possible witness natin. So, nakapamangkot kita to sa malapit sa crime scene. Galing hindi nila, why sila kita na yun, kay gunog ang ulan. Kaya nakabati lang sila sa lupok. So, ang ginalantaw sa isa naton ka napamangkot ng witness, silingin nakabati lang daw siya sa 4 at 5 kalupok. Pag after 2 minutes pa siya nagwa, sa pag-flashlight niya, may nakita sa nga bata nga gihibi.
So, sige na yun man, may mga nag-concerned citizen yung nagtawag di sa aton, nga may isa ka ibatian sila nga nagalinog po. So, ipagatuan sa naton nga patrol. So, dito na-recover ang isa ka bata na minor, kaga ginayon man yung dala naton sa aton istasyon para matagaan ng proper care kag pagtuon ang bata nga ni. Magluwas sir siyang lupok, kaway siya nabatian nga may mga salakyan nga nagaling sa lugar, ano? So para idol wala gid kay ang lugar nga ni maligwin, madulong pag as I have said earlier, buwang ulan. So wala gid may makita ang mga gipamungkatan namon kaga pati ang mga driver pahinante sang truck na ara man sa area, way man sila may nano na mapisyaran nga mga tawo or tawo nga suspected nga nag-ubra sang tining nga malain nga buluhaton. Kung duwa ka biktima ni sir, na background check nga ni, may mga, ano, kasi may mga record sila, no? So far, sa getting up kami sa mga files namon, though wala man sila nakitaan sa listahan sa droga, gina-check pa tayo natin kung may mga previous records sila sa police station kung kaagi sila dakop or kaagi sila na may nabaylar na nalagi sa diri sa Bacolod City, ano? So, posible sir, ang naghimo sa krimen, hindi lang isa siguro, no? May posibilidad kita, idol, no? Kay base sa mga na-recover natin yung mga fire cartridge pieces, sa 8 sinipito ang 45 so isa 9mm. So, hindi pa kita sigurado, hindi pa ta makahambal kung bilagid ang numero sa mga suspects natin diri sa insidente nga ni. So, posible ba kasi kita more than 2? Pwede, idol, So, galing kati, ang sarili sir ka talalupang doon, kaya may mga sachets ang sabuy na na-recover kag drug paraphernalias? Oo, muna. Dugang pa sinino, mga assorted documents na na-recover ang aton nga soko. So, may ara mga IDs, kaga isa sa mga nakita natin, di 4 ka counterfeit money. 4 ka 1,000 peso bill nga fake money, no? Okay. Kaya nasari-sari nga bills sa kwarta. So, more or less, do madlagan siya mga 2,000 to 3,000 pesos ang na-recover ng kwarta. Personal belongings, kag cellphones. So, guro sir nga ang gulo-guro, makasugod kita investigar as to sa motibo because nga muna sining kogena, kataralupang doon nga may mga droga, kag drug paraphernalia plus na may nakit ang kamagli nga 4 ka panit nga peke nga 1,000 peso bill, correct na, Captain? Idol na, may harap kita nga nakuha sila. So, padayon pa ang investigasyon sa atong istasyon sa possible motive kag kung ano ang relasyon sa duwa ka biktima nga ni. Kasubong man ka ang rason nga aara dito sila sa lugar nga madulog. Kag ginapangita ka man ang possible witness naton nga makahambal kung ila ang nakita nila nga tawo nga nag-ubras ng malain nga buluhaton yan eh. So as to sa motibo, hindi pa gid naton ma-establish ang motive direct sentente ang mga suspects rin, no? Oo, subong wala pa kami ma-establish nga motibo. Pero sige lang, tagain nyo lang kami sa oras kag panahon nga ma-determine naton ang mga lamangutanon yan eh. So nakapigagot mo sir sa mga pamilya concerned sa nakalamatay, way pa? Ano idol? Sino ko nakapigagot mo sa pamilya sa mga nakalamatay ni way pa? Naka-istorya na kami kag sila man na nag-confirm nga ilang mata ang kitaan niya wala na sang kabuhi sa sulod ng salakyan. And hopefully sir matagaan ta ni justisya ang kamatayon nila. Hopefully, idol, matagaan tagid ni sa justisya sa amon nga bagay. Sir, may gamay ka lang patag kay ti daw ang halos doon doon tingala gid to wala kagid kuno ka pahatag gid sa statement para clarification ng campaign. Oo, gapangayo man ako sa pasensya nga wala ko dayon nakabat ang mga kaupod naton nga media kag pagsabat sa update regarding sa kaso kaya muna gani late
subong lang nagsulod ang mga informasyon nga nakuha sa identity sa mga biktima nato, no? Nakapag-angot naman ang mga pamilya, that's why nga na-confirm naton. So, may mga follow-up pa kita ng mga informations later on kung makahatag na sa report ang aton nga SOCO. With that note, Captain, salamat sa time mo sa Action Radio. Good luck, God bless. Maraming salamat, Idol. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! There you have it, si Police Captain Paul Benson Pindon, ang hepe sa Station Number 2 sa isining palayag. Parte sining natabo nga insidente kagabi dira sa area sa Station Number 2 sa taga-Anta Chimpo. Ang pulis naton nga makapadalom-dalom agod nga ma-establish nila ang motibo sa sining pagpatay sang duha. Ang natingalahan lang ni Captain Pindon ang nagapamilya nga panamukutanon sa iya mag-ano ini ang napatay ning duha ni. Pamangkot nga nakalambot sila dira nga lugar. Ikatatlo nga ang may mga drugs kag drug paraphernalias nga na-recover ang pulis naton. Ikapat ka pamangkot nga ang may 4 sila ka panid nga tag 1,000 nga fake. So ina pa karon ang ginapadalman sa pulis naton. Iti hindi man nilagi dayon mapadasig-dasig ka mapadali ang investigasyon mo. Kaya shadow ini ka sensitibo nga sahi sang report. Ang isa ba nga nakahatag man di interes sa ila nga basi pa man lang ang bata nga 4 ka tuig nga babae, bata to siya napatay nga si Fernando Mipos, basi pa man lang may makuha man silang impormasyon nga makahatag lead sa ila dugang kag padayon nga investigasyon. Importante kung ano man ang padulungan sinis sa investigasyon kag mangin motibo. Importante diri nga mahatag ta ang nagakaigo nga hustisya sa duha nga nagkalamatay. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ato interview sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon. Ginadulong naman sa iyo sa kaluan sang Santon Plaza.
Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:29 na. Nagapabati ka mo diri sa aton sa Pawlagat Action Night Patrol program ko naman si Action Eric Magbanwa ang ining report sa aton sa Patrol 2 ginadulong sa iyo sa kaluwan sang V3 sitwasyon sa Bacolod Miyerkules edisyon sa paglibot-libot ni Action Ed Dinaboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Ed Dinaboso sa Patrol 2. Action Ed, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric. Wow. Kasama na natin sa work action. Kasama na natin. Damalipayon ka daw live na live. Yes, of course. Sa mga kinanlan, susutan po ang bango. Nakayo man si Action Oliver kasi Action GM niya amo na iya. Siya niya magamo nga report Action Ed naman daw makapareserba ko 3 kilo ah. Ay, correct. Sila, habol-habol kayo kasi back to business po tayo. It's time to business. Mayong gabi sa mga manidoy ko da. Oo. Abi, pangimpo-flat ako. Priska, hindi niya lubok ha, priska. Yes, fresh na fresh. 24 oras nakatulog. Ano na sa gane, ang press? Bangro. Kung may net ka niya, pwede mo ni pang tiro ya. Namunod ang tirada. Pero ang importante, fresh na Action Eric. Kasi hindi na pagulata, Action Ed, pag impusli na. Correct. Sa mga maninoy ko da, PM is the key. Oh. Abi, ipakita nyo ng pagkamaninoy ni Sapod, kaya kinanlan nga na subong. Subong tiyempo, dapat maghimakas kita tanan. Yes. Kag importante ang paghalong kita ya. Kaya dito ka... Ay, hindi importante ka magkuha ka dyan na ibang Ros. Amo, gina pinaka-importante. Kaya doon ka mudlay, mga permilang ka mo dira. Areo sa pagkana yung istorya sa mga maninoy ni Action Eden. Actually, si Yada, yun yung gani gusto. Sa mga balaw ka gamat-amat, sa mga level up mo, may medyo below business-minded. Ang sa radyo yun, actually, sideline niya lang yung radyo, ya. Pero may mga gusto ni Samong. No? So kung sino gusto magbakal sang bangros nga preska, buhi pa, no? Patyon mo na sa mong, buhi niya kayo, patyon mo pa niyang bangros mo. Ay, buhi pa ni Action Eric. Buhi pa nga bangros, preska, 3 kabilog, 1 kilo, order na. Correct!
Order na kay Action Eden. PM na kay Action Eden, ha? PM lang kamo. Oo. Yes, Kung ano ang patakaran niya sa delivery, kamo na lang ang istoryanay da, no? Amo ginayang importante. Kagaway labot siya ng bangro siya, sa masunod kami naglabantayan nyo, kaya may mga kasag pa, kagpasayan nga mabot, no? Aray, parang kanay ng istorya. Ay, kinami sa Maninoy ko. Labor-labor, pati istorya nga. Inaya, buling nyo kay Action Eden. Correct. Kamu na importante. Kito, actually, Eric, kabalo ka naman nga nagliliga ito nga pandemic, di nagsugod-sugod sa mo nga negosyo na. Ako nagapangita. Grabe ang garabing ga indoors Actionite Patrol, guro may libre nga 3 kilo, boss. Pwede ah. Pwede ah. Hindi, may porsyento ka lang kung may mapasulod ka ba? May porsyento ka lang. Di ko sante, kagaya din, no? Bilhin ko si mo, ya. Okay, oo. Bilhin ko si mo, ah. Wala libre po kung makapasulod ka, may porsyento. Correct, correct. Ang Bili, mga ginatang importante, kito hindi ko na mayo matansyar kung libre-libre lang mo. Kasi mahanad ka bala. Yung may libre-libre, kasi dira lang to sa porsyento. Sige. Okay ba na? Sige na po, kayo daw mamalayra. Ako may dugay-dugay, hindi ko kalawin. Sige na, sa mga Maninoy ni Action Eden, nagapamatik, gusto mong kabalogi ko, pamatik mo subong kay si Yada, yung subong Miyerkules nga nag-report. Hindi nyo na dinguti sa Action Eden. Baklin nyo na bangros. Ako na ginagayo sa inyo. Ako na ginagapangabay sa inyo. Please naman. Good. Very good. May porsyento nga pa na. Dahil talang porsyento mo ay mapapagin na Action Eric. Ang tupad mo na, papang? Palakao na bangros. Lechon ko no iya. Kita ko tayo mag-lechon. Para kada Domingo, may offer naman ko na sa inyo. Budlay mo na yung lechon. Dako niya nga kapital. Ari bang Rosia ko gagmay lang ho. Correct. Kada mo, di nag-PM kung pwede ko no utang. Ginasabat ko sila nga. Magkadto ka mo sa Libertad. Utang ka mo. Sakto mo na. Gusto. Wala lang na utang sa subong nga panahon. Okay. Kung magtapos ang pandemic, ginapasiguro ko, kaya napasiguro man Action Eden, dason nga wala na pandemic, pwede na kautang. Miss Country, gives pa dira. Oo na, mo na importante. Pasubong hindi lang anay kay pandemic, subong sindihanay lang. Sindihanay lang bala. Ari man tao ni mga tao ni nga. Sige na bala. Kinakaon nyo lang, namian ka mo magkaon, kamuda sang inutangan nyo, ginayaw-yaw ka mo sa inutangan nyo, naano mo ito siya, ito pagsaya, ito sa puso, ito yan sa namatsan, ito kompleto, matong kwarta, yan, baligya kung ginakaon sa pamilya, yan, utang niya, ay naano mo naman, Sige na. Sige na, tama na pa, kayo mamalayran ako ni Karan. Sige, lako na malayran mo ko kay Marichel. Karan mamalayran ta, sige na. Sige na. Pero ito din si Derek sa palibot sa syudad sa Bacolod. Do ako lang guro mo ni Oras. Malibot bangros. Nagalibot. Nagalibot. Na, no man niya. Gayom si Kagawad Peter may noble, oh. Ay, Maninoy! Bigla kilay mo. Ay, Nabalo na PM is nakya. Pero Action Eric, linong subong sangkwan, sang palibot sa syudad sang Bacolod. Kasi kabalo naman kita. Kung sample, may shooting incident na tabo kagapon. Gabi. Isa may lapang lang na mo. Wala sa mga ginapangamuyo o ginapangabay nga may ara naman dason. Kasi mayo lang na kung medyo lopos-hapos lang istoryahon ang mga hepe, ang mga spokesperson dira. Gani, no? Okay, ginawala gina problema. Gani kisa ginakutot man tabala sa mga listeners. Kasi kinanlan Manila sa update. Pero at the same time, naintindihan taman ang side sang kapulisan. Anong gina-piyotoy mo da? Sila ko, no? Yun ay Kagawad Peter, noble niya. Maganda ko manong pakasal. Lagi ka paniyaw. Manita sa dana, isang pakaslan. Ako, Manino, yung wala kang problema. Kay feeling nyo lang na yun. Alay Kagawad Peter, kung may korsonada ka, IPM na si Action Eden. Correct. Kung ano daw mga orders, ilapason ka na. Sila ka kabukid. Basta mo na. Sa ating pa-reporta niyo kung di balagana, yung kaya yung sideline ko yung trabaho, subong Yeah, so, ako nga focus nga business. Business. Kalay. Kaya doktor ako nisang tax. Gani. Pero abo na, kabay pa nga malinong Bacolod, Yes, kaya dito, kisa Action Eric, makambal ka ba lang, ay, duka kulbaan. How kisa, daan ka katabo pang shooting incident, aga pa, tapos, ara pa,
ang istorya na ganun na mo kainan ni Sir Nixon, hambal namon. Dugi na timing man sa mga manugpatay, no? Nga bugtaw pang media, bugtaw pang tawo. Yes. Kasi para mabalita tayo, tapos siguro nila, kapamati man sila eh. May gambal nga, oops, do nakabilin na ito ebidensya. Correct. Oops, do amuning dapat tahimuon, do amo na Action Eric, grabe do teleserye lang niya, gali kay tao. Kabuhi isang tao ng ginaistoryahan. Yes. I believe Action Eric is mga perpetrators di nagapamati man sa balita mo. Yung mga sila nga lati nagambal tong pulis to wala gid sila lead sa aton kasagad gid sa aton, you know. Pero nga mga tao Action Eric tulog lang sila bala nga ginhimo nila ang amo na nga butang ti hindi naman sila yung magbasol kung amo ginang ilang profession. Kung kita ya reporter, ti sila ya serial killer, o kung ano dirang, ti amo na yung ilang ginakabuhi. Dira, mo tong sadya pa man ang tulog-tulog nila. Sa matag-adlaw kapabugtaw nila, kung pila naman niya kabuhi, ang ila sininga nakuha. Pila ka pamilya, ang ila sinigin pasakitan tungod si amo na nga nagakatabo. Ti, balik yapon ang question Action Eric sa aton siningang kapulisan. Pero di tayo baya sa ginaplastar ng Action Eric no kay kuti tanawon mo ang kapulisan damo man sa ginabantayan. Di ang mga kriminal ginabantayan naman ang buli sang pulis kung talikod ang pulis dira nila itira. Di man pwede nga may gatindog ang pulis amo nang ila da nga tirahon. At the same time in-encourage naman ang kapulisan pangabay gid sang bakulod nun ang mas mabaskog bala Action Eric nga police visibility. Kaya ti ko manotis mo to, nagligad sang grabe damo di puwersa sang kapulisan sa syudad sang Bacolod. Miskan diin lang nga corner, may mga body-body nga pulis. Ako man ang nabulig Action Eric, nakita mo. Kaya ti lesser ang crime nga nagakatabo. Kaya ti syempre nagapang duwa-duhay, bisa na plano, padaguro nila. Galing kaya ti may mga possibility nga madakpan sila kung snappy na nga pulis na pumpoy da siya o kung ano da suspetsado kag madakpan sila ti police visibility at the same time coordination kag cooperation sang pumuluyo amo na Action Eric hindi na iya mahimo sang isa lang ka sektor sang ahensya abe kundi kinahanglan man sang bulig sang pumuluyo buligay balang tanan kay ti sigurado mangin mapag-on kita tanan buligin ako wala sang ako no bang Rose nagi ko granon ko, pagtagaan, pamatanan. Mapa community pantry ko, puro bangros na. Ano, example lang na iya ha. Example lang na Action Eric. Hindi kay siling nga himuon mong tawo, wala nga stepping stone mo nga malambot mo dira ang imo, sining tinutuyo. Kundi dapat magbuligay ka mo. Same man, tanan sinuya gusto niya may kinagamo diya sa syudad sa Bacolod. Di ba gusto tanan ta peace and order. Hindi tanan pag ibasol gid sa aton sining mga authorities, sa aton LGU, sa aton sininga law enforcement unit kaya ginahimo man nila ila trabaho ikaw nga pumuluyo himuon mo man ang imo trabaho for lesser crime paghambal nga curfew alas 11 puli ka before alas 11 kaya para hindi ka da maano kaya kung gusto mo nga peace and order kita hindi ka dira mapriso hindi ka da ma-involve sa kung ano-ano puli ka, pamati ka. Kung hindi mo gusto nga dakpon sa kapulisan, hindi mo gusto nga ma-reprimand, magsuksok ka sang face mask, magsuksok ka sang face shield, kaya ipabili ng social distancing sa tanan nga oras. Okay? Okay. Ate, ang aton sinidetali sa balita, karon na Action Eric sa tatong balik. Okay? Bang, bang, bang! Bang, bang! Kaya basahon ko na yung mga reaksyon sa Bangros Ano na? Silang ibasahon ko rin karon tapos mo report Sige, ate. Karon na, magbalik Action Eric para sa detalye sa aton mga report. Action Ida Naboso para sa observation report diri sa patrol. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Naboso ang report ginabatian bago lagay ginadulong sa Karawasan D3 Bayo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang kay Ebony Butcher sa Germany, Valencia Kenneth kay Jose Herson Lapinig Hunyo ga monitor gid sa aton, Jocelyn Liboon Dispoho,
Armand Tres Reyes, may gabigid. Ara sa Talisay City. Si Patong Magbanwa, kaluoy siya, kabuot na nga tawo. May 15 years old na kami of the night sa work. Ay, gali ka. Isa sa napatay ni Gorobot siningo ni Patong Magbanwa. Si Vanessa Mayo sa Minnesota, ga-monitor sa aton. Mark Navales sa Bangga Tutong, Barangay Felisa, Dory D. Building from SG Mark Navales. Sali ni Vanessa Mayo, wow, action ed din abuso. Namit sang bangros nga fish pritohon. Cheryl Dulaca, ara sa Dubai, may gabigid. Kay Ribs Salves Oil, tagpilang kilo, action Eric, kagkon bunlis. Hindi ni bunlis ang bangros ni action ed din. Kung tagpilang kilo, EPM lang siya. No? PM sa saya sini nga Facebook Action Ed din, pangitaon nyo lang, ha? Kami ako lang happy birthday sa anak ko, Benzi. Marie Dulaca, halin kay Cheryl Dulaca sang Dubai. Hingagaw, John Bride, 1-2. Si Eden, gano'ng ginabot siya silingon, no? Kalay bligid mag-report si Action Edin, halong da always full charge gid bisan gab ina. Go go go. Siling ni Jenky Jalagdon. Gwapa gid ya Action Edin, diin kaga plaster sang bangros mo. Siling ni Anghela Gayondato Castillo. Why ni saya tapangko o kun sa palapala gabligya. PM lang si Action Edin kay dulungan niya kan abangros. Check attendance lang si Alexis Torres sa UK. Tamya yun ang pamilya sa Valladolid kag Paranaque nga nagamonitor gid, no? Mili Oligo sa Tangob ang kabigid. Aragay Action Lodina. Nani Ginat. Jerry Rombines ba? Dira sa La Carlota City ga monitor gid sa ato, no? Ga paurok-urok gid sa aksyon na night patrol, no? Salamat gid sa imo dira nga pagpaurok-urok pamati. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da mayong gabi ra dira kag mayo lang nga pagpaurok-urok, no? Kay Mabel M Istrobo ga monitor mas action night patrol program mo. Salamat gid. Sa inyo dira nga pagpaurok-urok ka pamati. Saling ni Lodi Kagawad Peter May Noble, anong pakasal nga daan Lodi. Jackson hindi na ginatira yaw. Kami ako dira si Kagawad Diyos Coro Silva sa Barangay Son 5 Morsya, aling kay JP Ahina. Ginatamya ko man dira sa Bayawan, pamilya Silongga kag sa Kabog, kami nagid kay Idot gapaurok-urok, aling kay RJ Javier ang pagpanamyaw. Ayos, sa iban karon naman, yari nang sa linya naton sa line number 2, report ni Action Roger Gotib live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga action sa atong sining mga balita. Action Eric, dari sa may norte gaman sa probinsya sa Negros Occidental. Isa ka wanted person nga may kaso nga prostitute homicide ang ginserbihan sa Mazavito de Rizos sa Escalante City PNP. Balas 10-20 tak na asang aga kaina, sinigit lamang adlaw Honyo 2. Giniagin patigayan sa bahay sa Sitio Aya sa Barangay Hacienda Fe sa siyudad ng Escalante. Ang ninibitan nga subject person sa sining warrant of arrest kikilala kay Jumar Francisco Isolivio, 40 anyos sa edad, Jagel Soltero, residente sa nga mga lugar. Kuno sa report, ini siya may nakapinding nga warrant of arrest nga may criminal case number RTC-19-7523. Ang kaso nga ni prostitute homicide agin isyo sa itong tinalikdan nga September 23, 2019 sang RTC Branch 57 sa San Carlos City RTC. Ang nagperma sa sininga warrant of arrest sa mo si Honorable Judge Estefanio
S. Libutan Jr., acting president yan sa mga korte, kag ang gapanugot naman ng korte sa piyansa niya sa 72,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan na. Pero tiwai pa man siya makapiyansa, tiara karon sa custody sa Escalante City PNP ang ining suspect na si Jumar Francisco. Dugang naton nga balita si Eric diri sa may siyudad sang Cadiz, may isa ka 19 anyos nga ini ang nakaangkon gid sa iya sining kamatayon. Bangod action Eric sa pagka kuryente sini sa kuryente action Eric sa ini siya maghulbot mula sa ila extension sa plug blana sa linya. Ang incident na tabo actually sa tinarik ng adlaw las 9 o tinarik ng gabi las 9:40 kagi pa-record ini kaina las 3:15 sinigidama nga hapon kagi pa-record ini ni Mary o ko ni Mercy Dinsing Yonada 31 anyos sa edad kag suro sa iya sining panay sayon ni siya ang residente sa Crossing FI sa Barangay Kamahog, siyudad sa Cadiz. Sa iya sining gin pa record suro sa iya las 9:40 tantang na sang gabi sang tinarikdan pag-eleksyon Eric ining may 31 na tabo pero kay nagi pa record lang ang iya sining younger brother o kung ang iya sining manghod naging kilala kay Vladimir Dinsing Yonada 19 anyos sa edad kag residente man sa mga lugar aksidente nga na kuryente sa sunod sa sining puluyan samtang ini siya nag-remove o kung nagkakaskutan sa extension wire na naka-plug sa main o sa outlet man sa kuryente sa sulod sa gila sining puluyan. So bangod sining sining utod kangkod sa mga daw inibalang process o kung mga buro maggrasabi siguro agi sa pagkakuryente kag ini siya gidala sa Cadiz City Emergency Clinic para nga ipabulong pero suno sa iya sinay pagpa-record naman nga sa uli gindeclare ini sa katidig physician nga dead on arrival sa amo nga bulungan. So na kuryente action Eric sa sulod mismo sang ila sining puluyan na siling naton nga wala gid sang safety. Basta kon oras mo ganito oras mo gid gani ina nga sitwasyon kaya mga sa sulod sing ila nga puluyan action Eric ang pagkatabo sa sining insidente kasi rin gin bawi gid kon gin resulta gid sang kamatayon sa sining 19 anyos. So far, muli nga ito madulong ang report ng mga informasyon dari sa may norte gamat sa probinsya sa Negros Occidental. Mayo kayo nakapuhiway kami di sa pating tagtatubig kagabi. Gani? Subong yate, wagid makatupa aksyon na rin ang ulan. Ginatamyaw talang si Ma'am Judy Delmo kasi Ma'am Mercy Flores nga nagapamati gid sa aton. Kasi man si Kapandali Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, tutol Joel Gideba Sangko na nagapamati gid sa aton sila nga pagdadulong man sa mga balita. Of course, diri sa may syudad sa Cadiz pamati, mandit si Toto Joel Fributon, kag subong man ni Gonaldo Migolando Bacruya, Toto Albic Poy Hinulan, kag Councilor Bambo Poy Hinulan. Direkta dari sa Talantakan sa may norte gaman sa probinsya sa Negros Occidental wala sa balita o sa aksyon. Dari sa aksyon, Roger Gutil report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. Ang report ng Aksyon Roger Gutib ginadulong naman sa iyo sa kalaban sa DTX.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Pabalik diri sa ato pabalagad may gabi dira sa kay Police Major Leo Estopa sa bilog yang pamilya kag sa kapulisan sa Police Station number 6 ga monitor gid sa aton si Police Major Leo Estopa. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa barangay Minas Sipalay ga pamati man diri sa inyo sini para tuntunan. Engineer Arthur Normandia and family dira sa barangay Takuling naga-monitor man sa sinigid nga gabi. Balikada sa aksyon natin. Balikada ka to sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Dari sa aksyon natin na po sa balik report Patrol 2. Aksyon natin, Piskamak. Aksyon Eric, arestadong 4 persona bungod sa paglapas sa PD 1602 last 3:25 kainas ang hapon sa Buena Vista Subdivision Phase 1, Barangay Ginhalaran, Syudad San Pilaya. Ang nagkaladagpanan mo Sanday Rossi Canonero, 56, Alina Montinola, 55, Albert Rojo, 57, Teresita Enarsao, 54, tanan pana sang among syudad. Ang 4 ang yara karon sa paghinakupman sang kapulisan. Balita din sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Iben Aboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Good night, ka. Aksyon Night Patrol. Salamat kita Patrol 2, there you have it. Ang kapuusan naman ang kapapalagad sa Action Night Patrol program sa Webes ng edisyon. Mga tako, piniti pa rin balik ini buwas. Ato sila nga mapatrol unit reporters in action nga nagpangalagan karong gabi. Action Roger Gutiv, Action Eden Aboso, back to back Action Papang Nixon Taho, mga ito kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action at Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up kay Security Guard Turong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Keen. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakay sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief Just Director Rex Cantong, ang inyong lagat ng Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio.
Good night! Bye-bye! Good night! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,